nga kauturan mayugid nga gabi sa inyo nga tanan. Kag sa sining itiyon magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ini makita sa John chapter 7 verses 1 pakadto sa 26. Kag ini malawig nga mga verses pero aton talupang doon sa sinigid nga tion ang isa sang mga pangamuyo ni Jesus Christ. Si Jesus Christ ang diri pa sa duta, ang tanan nga iyang ginahimo, ginapangamuyoan gid niya. Ang tanan nga hilikuton nga iyang ginhimo diri sa duta, ginhuluman niya paagi sa pagpangamuyo. Kagang John chapter 17 halin sa 1 pagkadto sa 26, ini ang isa sang mga ginhimo ni Kristo nga pangamuyo. Kagini nga pangamuyo tama gid ka importante. Tungod kay malawig ini nga mga verses ang aton paghimuon sa sining tion, basahon lamang naton ang pila ka mga bersikulo nga aton kinahanglanon sa sining tion. Kagang una nga mga verses nga aton pagatanawon amo ang John chapter 17 verse 1. Kagtanaw naton paidalom ang mga iban nga mga kamatuoran nga may kaangtanan sang pangamuyo nga ginhimo ni Kristo sang diri pa sa duta. Diri sa verse 1 nagasiling, sang makasiling sini si Jesus, nagtangla siya sa langit kag nagsiling, O Amay, ang tion nag-abot na, himayaa ang imo anak, agod nga himayaon ka man sang anak. Kag malakton kita sa bersikulo 4 kag 5, diri nagasiling, ginhimaya ko ikaw sa duta, kag natapos ko ang buluhaton nga imo ginhatag sa akon. Karon, O Amay, sa imo atubangan, ihatag sa akon ang himaya, ang among himaya, nga akon man anay upod sa imo, sa wala pa matuga ang kalibutan. Ang una diri among tan-aw naton amo, ang pangamuyo ni Kristo sa iyang kaugalingon mismo. Kagang yang pangamuyo nagahambal siya, nga Amay, padunggi ako, o kon himayaa ang imo anak. Ang pulong diri nga himaya, ang siya sini ka kahulugan sa iligaynon nga pulong, amo nga pagpasidungog o kon paghimaya. Ang gusto silingon ni Kristo amo ini, nga may padunggi ako, o kon himayaa ang imong anak, kay natapos ko na ang hilikuton nga imo ginpahimo sa akon. Ang assignment, ang tanan nga buluhaton nga gin-assign sang Amay nga iyang pagabuhaton, siling niya, natapos ko na. Busa siling niya, pasidunggi o kon himayaa ang imo nga anak. Kay natapos na niya ang likuton, nagakinahanglan siya nga ibalik sang Amay sa iya ang himaya nga iya man naangkon sang una, sang nagaupod pa siya dito sa Amay sa langit, o kon sa tion nga wala pa siya nagkaridri sa duta. Amoy nang isiling niya nga pasidunggan siya kay natapos na niya ang iyang obra. Yadtong pagpasidungog o kon himaya nga iyang naangkon sang nagaupod pa siya sa iyang Amay didto sa langit. Kung sa aton pa, sang si Kristo wala pa sa sininga kalibutan o kung wala pa nagkari diri sa duta, ara na siya nga daan, nagaupod sa Amay didto sa himaya sa langit. Updanay na sila. Sa wala pa mataw si Kristo diri sa duta, ara na siya nga daan, naga-exist, nagakabuhi na siya upod sa Amay dito sa
langit. So amoy na ang ginsiling ni Kristo nga iuli na sa iya ang pagpasinugog o kon himaya. Ang himaya nga iyang naangkon sang wala pa siya nagkari diri sa duta. Kay dito sa langit, ginapasidunggan siya sang mga tinuga katulad sa mga anghel, ginasimba siya, kaginahimaya, pero pagkari niya diri sa duta, may badabo nga problemas nga iya nasugata kag mga pasipala sa mga tao nga nagsikway kag wala magtuo kay Kristo. Pero karon ang iyang pangamuyo tapos nga natapos niya na tanan ang hilikoton. Sa maathag nga pagkahambal nagapangamuyo sa amay nga iuli ihatag balik sa iya ang himaya nga iya man naangkon sadto anay upod sa amay sa wala pa matuga ang kalibutan. Siguro aton talupandon sing maayo kay do basi mabudlayan kita sa pag-intindi sini kay kun kaysa nagauna-una kita nga si Jesus Christ nagsugod lamang sa iyang pangabuhi sadtong tion nga gimbun-ag siya ni Virgin Mary dito sa lugar nga ginatawag Bethlehem. Mga utod ang Bible yan nagatudlo nga sang wala pa nagpakatao si Kristo, ara na siya nga daan nagaupod sa amay. Amo ina ang ginasiling nga pre-existence of Jesus Christ. Ara na siya nga daan bisan sa wala pa matuga ang kalibutan. Kung sa bagay, ang amay upod na niya ang anak kag ang balaan ng Espiritu sang iya pagtuga sa sining kalibutan. Kung imo tanaw ng Genesis chapter 1 verse 26, nagsiling ang Dios o kun ang Dios nga amay, himuon ta ang tao katulad sang aton dagway, o kun himuon naton ang tao katulad sang aton dagway. Let us make man in our image. Ang ginagamit plural, us, let us sa English. Pero kung ninilonggote, himuon naton. Kung sa aton pa, sang pagtuga sang Diyos, sang kalibutan, may upod na siya, kaya gamit niya damo. Kung siya lang nga isa, kung ang Diyos nga amay lang ng tuga, tani yan siling himuon nakon. Pero yung hambal, himuon ta o kon naton ang tao katulad sang aton dagway. So, si Kristo ara na nga daan bisan sa tion sang pagtuga sang kalibutan. Si Kristo hindi lamang nagsugod sa pagkabuhi sadtong ginbun-ag siya ni Mary dito sa Bethlehem. Ara na siya nga daan upod sa amay kay man siya man kag ang amay amo ang nagtuga sang kalibutan. Kag kunaton tan-awon ang Colossians chapter 1 verse 16, ginhambal diri nga paagi sa iya, kung sa aton pa paagi kay Ginoong Hesus, gintuga sang Dios ang tanan nga mga butang sa langit kag diri sa duta. Okay, ang tanan nga mga butang gintuga sang Dios paagi sa kamot ni Ginoong Hesus. Kag siling sang Bible, wala sang natuga nga wala nag-agi sa kamot ni Kristo. Amoy nang ganhambal diri sa John chapter 1 verse 3 nga nagasiling siya, wala sing may natuga kun hindi paagi sa iya, kung sa aton pa kay Kristo. Bisan pa sadtong tion nga nagpanudlo si Jesus Christ kag madamo nga mga Hudiyo ang nagapamati sa iya mga pagtudlo, kag siling ni Kristo sa ila amoy ni, ang nagatuo kag nagatuman sang akon mga pulong makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan.
hindi na sila mapatay kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang mga Hudiyo ngayon wala makaintindi sa gintudlo ni Kristo, nagkwestiyon, nagpamangkot sa iya. Siling niya, hindi bala, siling sa mga Hudiyo, nga ang mga propeta nga Diyos noon nagkalapatay, hindi bala si Abraham nga amon amay, nga tao nga masinulundon kag Diyos noon, napatay man, siling nila, sino na gid ikaw, nga nagahambal nga kung ang tao magsunod sa imong mga pulong, hindi mapatay, labaw ka pa bala sa mga propeta, labaw pa bala ikaw kay Abraham, nga amon amay, o kung ilang lolo, tigulang nila nga Diyos noon. Ang siling ni Kristo sa ila amo ini, sa wala pa matao si Abraham, ara na ako, magulang pa ako kay Abraham. Sa wala pa si Abraham, amo na ako, ara na ako. Kung sa aton pa nagkapaintindi nga si Kristo mas magulang pa kay Abraham, ang tigulang nga Diyos noon nga dugay na napatay. Amo ini ang mga verses nga nagapamatuod sa aton nga si Kristo ara na nga daan sang wala pa siya nagpakatao. Kagamo ini mga verses nga nagapamatuod sa aton nga si Jesus Christ ara na naga-exist, nagakabuhi na sa wala pa siya nagkari sa kalibutan. Kag amo ini ang ginhambal ni Kristo sa iyang pangamuyo sa amay. Amay, himayaa ang imo anak, ihatag balik sa akon, siling Kristo. Ang himaya nga akon man naangkon, upod sa imo, dira sa langit, sa wala pa matuga ang kalibutan. So amining pangamuyo ni Kristo para sa iyang kaugalingon nga ibalik sa iya ang himaya, ang pagpasinugog nga iyang naangkon dito sa langit sa wala pa matuga ang kalibutan. Kaya ikaduha nga pangamuyo diri ni Jesus Christ, amo ini ang pangamuyo niya sa iyang mga gintuton-an. Sang diri pa si Kristo sa duta, may madamo siya nga mga sumulunod. Ang ibang mga tao nagsikway kay Kristo, pero hindi ang tanan nagsikway, kuno may mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kag ginatawag niya ini nga iyang mga sumulunod. So ano ang pangamuyo ni Kristo sa iyang mga sumulunod? May ari diri nga mga tinaga, siguro mas maayo nga atong gidbasahon. Amo ini ang pangamuyo niya sa iyang mga sumulunod nga makita sa bersikulo 11, kag basahon naton ang 15 nga nagasiling, kag karon magakadto ako sa imo, ako wala na sa kalibutan, pero sila yara pa sa kalibutan. O balaan nga amay, pagi sa gahom sang imo ngalan, bantay sila nga ginhatag mo sa akon, agod nga mangin isa sila, subo nga ikaw kag ako isa. Kag sa 15 nagasiling, wala ako nagapangamuyo nga kuhaon mo sila sa kalibutan, kundi nga apinan mo sila batok sa malaot. So ang pangamuyo diri ni Ginoong Hesus nga aton ginbasa may duwa ka kamatuoran. Nagasiling siya, amay, magabalik na ako dira sa imo, kay man amo na ini ang tion nga si Kristo dali na lang ilansang sa cross, kag nabal-an niya nga mapatay siya kag ilubong, pero tapos sina magabalik na siya dito sa langit. So nagpangamuyo siya nga daan sa wala pa siya nagbiya sa iyang mga gintuton-an kag magbalik sa langit. Siling niya, amay, bantayi sila, kag siling niya, apini sila. Muining duha ka mga pulong nga dapat aton talupandon nga si Kristo mismo nagpangamuyo sa iyang mga gintuton-an nga bantayan sila kag apinan sila batok sa kaaway
nga amo si Satanas. Man mga kautoran, ang Bible nagatudlo sa aton nga si Satanas buot nga maglaglag sa mga tao. Siling ni Kristo diri sa John chapter 10 verse 10, nagasiling siya, ako nagkari sa paghatag sa ila sang bugana nga kabuhi, pero ang kaaway nga amo si Satanas nagkari sa paglaglag kag sa pagpatay sa mga karnero. Ang karnero dira amo ang mga katawan sang Dios, kag si Kristo amo ang maayong manugbantay sa iyang mga katawan nga amo ang karnero. Kag ang siling ni Kristo amo ni, nagkari ako sa paghatag sa bugana nga kabuhi sa akon mga katawan sa iyang mga karnero. Pero si Satanas, siling ni Kristo, nagkari sa pagpatay kag sa paglaglag sa mga katawan nga amo ang karnero sang Dios. Amo ini nga nagsiling siya sa amay bantayi kag apini sila, kay ang kaaway buot nga maglaglag sa ila. Kag amo ini ang pangamuyo nga gintudlo man ni Kristo sa iyang mga sumulunod. Kag makita naton ini sa Mateo kapitulo 6. Kag isa sang mga pangamuyo nga gintudlo ni Kristo sa ila amo ini, nga kung magpangamuyo kamo, amohon ninyo sini, amay sa langit, hindi kami pag-ipadaog sa mga pagsulay, kundi luwasa kami sa mga malaot. Ina amo ang gintudlo ni Kristo sa iyang mga sumulunod. Kung magpangamuyo sila, siling niya, singganan ninyo ang amay sa langit, nga pagabantayan kag luwason kamo sa kamot sang kaaway nga amo si Satanas. Kag dugang sini nagpangamuyo pagid si Kristo sa iyang mga gintuton-an sang una, sang diri pa siya sa dota, nga nagasiling, amay pakabalaana sila, ang imong mga pulong amo ang nagahatag kag nagapakabalaan sa ila. Amo ina makita naton sa bersikulo 17 nga ginhambal ni Kristo, amay pakabalaana sila paagi sa kamatuoran, ang imo pulong amo ang kamatuoran. Amo ini nga gina-encourage naton ang mga kautoran nga dapat kita magpamalandong perme sang pulong sang Dios, kay ang pulong sang Dios kinasiling ini balaan nga kasulatan. Kag tungod kay ang pulong sang Dios balaan nga kasulatan, ang nagapamalandong sini nagabalaan man, kay iya ginatun-an kag ang iya ginakaon sang espirituhanon nga kalanon sa iyang kalag, pulong sang Dios nga balaan. So si Ginoong Kristo nagasiling nga ang imong mga pulong amo ang nagahimo sa ila nga balaan. Pero aton talupandon pagid sang dugang, ang isa kakahulugan sa ginasiling nga balaan, pakabalaana sila. Ang isa pagid kahulugan siligaynon nagasiling nga amay isiparar sila, laina sila, agod nga sila amo ang gamiton nimo sa pagbantala sa mayong balita. Kung sa aton pa ang pagkabalaan, amo ang pagsiparar sa tanan nga Kristohanon, isiparar ang mga Kristohanon agod magbantala sa mayong balita. Ang Dios wala nagapaabot sa mga tao nga nagsikway sa iya, sa mga tao nga wala nagatuo kag nagbaton sa iya, nga amo ang mag-alagad, magsimba kag magbantala sa mayong balita. Pero ang Dios nagapaabot sa imo kag sa akon, kita nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, nga kita amo magasimba kag mag-alagad kag magbantala sa mayong balita. So ang pangamuyo niya amo ini, amay isiparar sila, ang imong mga kaanakan,
Agod nga sila amo magsimba, mag-alagad, kag magbantala sa mayong balita sa iban nga mga katawhan. Ang mayong balita nga nagahatag sang kaluwasan sang ila mga kalag kung sila magtuo kag magbaton kay Kristo sulod sa ilang kabuhi. So amoy niyang pangamuyo, amay pakabalaanan sila, isiparar sila para sa Dios non nga hilikoton. Kagang siling niya di sa 15, aton pagitalupang doon, versikulo 15, nagasiling siya, wala ako nagapangamuyo nga kuhaon muna sila sa kalibutan. Wala si Kristo nagpangamuyo nga amay, kay naluwas naman sila, imo naman sila mga anak, kuhaan na lang sila, lito na lang ni sila, balik dito sa imo sa langit, kay mabudlay ang pangabuhi diri sa duta. Kung sa aton pa, ikaw kag ako, nga nagtuo na kag nagbaton kay Kristo, kag nakaangko na sang kaluwasan, hindi kita magdali nga magkadto na sa langit, kay tama kabudlay pangabuhi diri sa duta. Si San Pablo, kag imo makita ang Pilipos, sa Pilipos 1, kapitulo 21 pakadto sa 25, nagsiling si San Pablo, nya para sa akon, ang pagkabuhi amo si Kristo, kag ang kamatayon, sa tion sang kamatayon, amo ang pagdaog. Nabal-an ni San Pablo nga mas maayo ang pagpangabuhi sa langit ikumparar diri sa duta. Pero nagsiling siya, kung gamiton paman ako sang Dios diri sa duta, siya hindi ako magdali, hindi ako magsiling nga mapauli na lang ako sa Dios dito sa langit, kundi siya magpabilin pa ako diri sa duta, agod nga mag-alagad sa Ginoo, kag madamo pa mga katawhan nga makikilala sa Dios, kung ari pa ako magpabilin diri sa duta. Sinya busa, wala ako sing pilion ang Dios amo nakahibalo. Kung tawgo na ako sang Dios, katulad kay San Pablo, niya okay, ang kamatayon amo ang pagdaog. Pero kung kinahanglanon pa ako at sang Dios diri sa duta, magapabilin pa ako agod nga mag-alagad sa iya, kag madamo pa ang mga tao nga makatalupangon na nungod sang kaluwasan sang ila kalag, kun gamiton pa siya sang Dios diri sa duta. Amo man una ang aton nga batyagon subong. Hindi kita magdali pakadto sa langit tapos kita maluwas, kundi nga paabuton naton ang kabubuton sang Dios kung san-on niya kita kuhaon. Pero samtang nga yari pa kita sa duta, dapat kita magmatutom sa pag-alagad sa Dios, kay nagapaabot siya nga kita nga iyang mga kanakan, amo ang mag-aalagad siya, kag paagi sa aton katutom sa pag-alagad sa Ginoo, may madamo pa nga mga tao nga aton madala sa tiilan sang Dios. So amo ining pangamuyo niya, sila Ginoo, bantay sila, apini sila, kag wala ako nagapangamuyo nga tapos sila maluwas, imo na silang litonon dito sa langit, kay sila amo ang galamiton, agod nga ang mayong balita mag-abot pa sa iban nga bahin sang kalibutan. Kaga matsunod diri nga makita naton sa iya nga pangamuyo, wala lamang siya nga nagapangamuyo sa iyang kaugalingon, kag nagapangamuyo sa iyang mga gintuton-an, kundi si Kristo nagpangamuyo gid sa tanan nga mga Kristohanon sa iban nga bahin sang kalibutan. Mga Kristohanon nga nagtuo sang una, karon kag sa palaboton. Kagamo ini ang iyang ginsiling sa bersikulo 20 pagkadto sa 21, kag akon basahon nga nagasiling, ako nagapangamuyo hindi lamang para sa ila, kundi para man sa mga nagatuo sa akon, paagi sa ila mga pulong. Nagapangamuyo ako nga sila
sila tanan mangin isa. O Amay, kabay nga sila mangin yari sa akon, subo nga ikaw yari sa akon, kag ako yara sa imo. Kabay nga mangin isa sila, agod nga ang kalibutan magtuo nga ikaw amo ang nagpadala sa akon. Sa matinaw nga pagkahambal, ang pangamuyo ni Kristo sa tanan nga mga tumuloo sa una karon kag sa palaaboton, tumuloo sa iban nga bahin sang kalibutan. Nagsiling siya, Amay, kabay nga mag-isa sila. O amo ina ang pag-unite, ang gusto sang Dios nga mag-isa ang tanan nga mga Kristohanon. Isa sa hunahuna, isa sa balatyagon sa pag-alagad sa Dios kag sa pagbantala sa maayong balita. Kung aton nga tanawon ang aton mga eksperyensya sa sini nga kalibutan, makita naton nga ang pag-isa labing importante. Kung ang isa ka tawo siya lang, kag wala siya sing upod, jotay lang iyang mahimo. Pero kung madamo sila, madamo man nga bagay ang ilang mahimo. Siguro natalupangdan ninyo ang isa ka silhig nga ginagamit naton sa aton balay o kung sa tugaran sang aton balay. May mga silhig kitang ginagamit na siling naton paypay, pero may isa ka silhig nga bukog sang lubi. Ang bukog sang lubi ginabugkos ina siya, hindi lang isa kundi madamo sila, bugkoson kag kun damo na sila, mahigot nimo, mabugkos na sila, manami ang imong pagsilig sang sagbot sa tugaran sa imong balay. Pero kung ang isa kabukog sa lubi, isa lang kabilog, pagsilig mo, nagakuhit-kuhit na lang siya, kag hindi siya makakuha sang higko. Pero kung isahon mo sila, bugkoson mo sila sa madamo, manami ang imong paggamit sa ila, kay natingob na isa sila. Amoy na ang dagway sang kamatuoran sang pagsiling ni Kristo, Amay, kabay nga mag-isa sila, silang tanan dapat nga mag-isa, agod nga magamit nimo sang husto kag epektibo ang pagpangalagad kon isa sila kauna-una kag balatyagon sa pag-alagad dira sa imo. So amoy ning pangamuyo ni Kristo nga dapat ang tanan nga Kristohanon mag-isa sa una-una kag balatyagon sa pag-alagad sa pagdayaw sa Ginoo. Amoy ning mga bahin sa balang kasulatan nga tama ka importante nga si Kristo nagpangamuyo ogid siya ang kaugalingon, siniya Amay, ibalik sa akon ang pagpasidungog, pasidonggi, himaya ako kay tapos ko na ang tanan nga likoton nga imo ginpahimo sa akon, kag nagpangamuyo siya sa iyang mga gituton-an, Amay, apini kag bantayi sila, kag sa sunod katapusan nga aton ginhambal amo nagpangamuyo siya sa tanan nga Kristohanon nga dapat kita mag-isa sa pagpangalaga dira sa Ginoo. Kag sa 24 aton tanawon ang katapusan nga ginhambal ni Kristo diri sa balaan nga kasulatan 24 sang John chapter 17, nagasiling siya, O Amay, ginhatag mo sila sa akon, kagluyag ko nga sila mangin kaupod nakon bisan diin ako, agod nga makita nila ang akon himaya, ang himaya nga ginhatag mo sa akon, kay ikaw nagigahigugma sa akon sa wala pa matuga ang kalibutan. Aton kwaon diri ang isa ka kamatuoran nga nagsiling si Kristo, O Amay, ginhatag mo sila sa akon, kagluyag ko nga sila mangin kaupod nakon bisan diin ako makadto. O ang siling ni Kristo nga gusto niya nga ang tanan nga nagtuo sa iya kag nakaangkon sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan, mangin kaupod niya
bisan diin siya makadto. Siya amay, gusto ko nga sila mangin kaupod nakon bisan diin ako makadto. Amo ini ang gusto ni Kristo, kag amo man ini ang gusto sang Dios nga Amay kabangdanan na nagsiling si Kristo. Makita nimo ini sa John chapter 14. Kung basahon nimo ang 3 pagkadto sa 3 nga nagsiling siya, sa balay sang akon Amay may madamo nga hulot. Magauna ako kag magaaman sing madamo nga hulot para sa inyo. Kag sa tapos ako makapreparar sang ilistaran, magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo, agod nga kundiin ako, didto man kamo. Mga utod, anong pangamuyo ni Kristo? Nagsiling siya si Kristo sa Amay, nya Amay gusto nakon nga sila mangin kaupod nakon bisan diin ako makadto. Amo ina ang gusto ni Kristo, amo ina ang gusto siyang Amay nga kita magapakig-upod sa iya dito sa langit, ang langit nga ginaman sang Dios para sa tanan nga mga nagatuo kag nagbaton kay Kristo. Kagamo man ina makita naton sa 1 Thessalonians chapter 4, kag kung basahan mo ang 13 pagkadto sa 18, naghambal ini sang ikadua nga pagbalik ni Kristo. Nga nagsiling si Kristo, nagsiling si San Pablo sa mga Kristiyanon, sa mga taga Tesalonica. Siling niya, ginsulat nakon ini sa inyo, agod nga hindi kamo magpalibog kag magpangasubo sa inyong mga kaparintihan kauturan nga nagkalapatay na una sa inyo. Dumduman ninyo, siling ni San Pablo, nga si Kristo magabalik liwat, kag ang tanan nga nagkalapatay nga may pagtuo kay Kristo, pagabanhaon sila tanan, kag ang mga buhi pa sina nga tion pagbalik ni Kristo, pagailisan ang ilang lawas sang lawas nga indi madonot, kag silang tanan magasugata kay Kristo didto sa panganod, kag dalon sila ni Kristo didto sa langit. Kag nagsiling ang Bible, agod nga kundiin siya didto man kita, agod nga mangin kaupod niya kita sa wala sing katapusan. Mga kautoran, matinaw ang plano sang Dios, siyang pagpangamuyo nga gusto niya nga mangin kaupod niya kita bisan diin siya. Kag ang langit amo ina ang ginaman para sa tanan nga tumuloo ni Ginoong Hesus. Busa makasiling kita, kag kun amo ina ang gusto ni Jesus Christ, kag sang iyang Amay nga mangin kaupod niya kita dito sa langit, siguro amo man ina ang gusto naton. Hindi kita gusto nga magkadto sa isa ka lugar nga impyerno, diin ang kalayo nagasakit sa mga tao nga wala magkalaluwas. Hindi kita sina gusto. Ang gusto naton nga magpakig-upod kita kay Kristo dito sa langit. Kung amo ina ang gusto nimo, katulad man sang gusto sang Dios, magdangop kitang tanan kay Kristo. Kay ang Acts chapter 4 verse 12 nagasiling nga wala na sing iban nga ngalan, wala na sing iban nga manluluwas nga ginpadala ang Amay diri sa kalibutan, diin kita makaangkon sang kasuguruan, sang kaluwasan, sang aton mga kalag. Wala na sing iban kabangdanan nga si Kristo naghambal sigmatag, siling niya, ako amo ang dalan pakadto dito sa langit. Wala sang bisan sinong gwapo kagamhanan nga tao nga makakadto sa langit kon hindi mag-agi kay Kristo. Siya lamang agbugtong nga manuluwas nga ginpadala sang Amay, kag kun gusto naton nga makaabot sa sinang langit nga ginpreparar sang Dios para sa aton, ang aton himuon amo ang pagpaubos sang aton kaugalingon.
hinulsulan naton ang aton mga sala, tuuhan kag batono naton si Kristo sulod sa imo kag akon kabuhi. Kay nagahambal siya ang tanan nga magdangop sa iya, hindi niya gid pagisikway. Ang Diyos wala nagapili, ginaimbitar niya ang tanan. Siling niya, kari kamo, tanan kamo nga ginabudlayan, kag ginabugatan sang inyo mga sala, kay papahuwayon nakon kamo, kay luwason nakon kamo si Kristo. Mga utod, hindi ka makakita bisan isa ka bersikulo sa Bible nga ang tao nga magpalapit kay Kristo agod makaangkon sa kaluwasan iyang igasikway. Wala. Pero domdomo naton nga nagasiling ang Bible, it is appointed unto man once to die, and after that ni judgment. Daan na gagintalana sa isa ka tao nga mapatay si makaisa lang, kagkatapos na hukman siya sang Diyos. Kung ang tao tapos na nahukman sang Diyos sa silot dito sa impyerno, bisan ano pang panawag niya sa Diyos, hindi na siya pagtalupanggon kag sabton sang Diyos, kay ulhi na ang tanan. Amoy na ang nagsiling ang Bible, karon amo ang adlaw sang kaluwasan, karon amo ang tion nga nahamut-an sang Diyos, diin kita makaangkon sang kaluwasan. Wala nagpromisa ang Diyos nga sa tapos nga mahukma na ang tao, luwason pa siya kung magpangayo siya siyang kapatawaran kag kaluwasan siyang iyang kabuhi. Ulhi ng tanan, karon amo ang adlaw sang kaluwasan nga namut-an sang Diyos, nga diin gina-offer, ginahatag niya ang kaluwasan agud nga maangkon naton subong, kag maangkon naton ang langit nga ginasaad sang Diyos, kag gusto niya nga kita makapakig-upod siya sa langit sa wala sing katapusan. Magkauturan kabay nga ini mga pulong makatandoged sa aton mga balatyagon. Kagabay nga ang Diyos magpakamaayo sa aton tanan karon kag bisan tubtob sa walay katapusan. Amen.